Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Napiaran ko. Kay nasang mag-abot si Mia halin sa suba. Daw kasubo sa iya. Kag wala gid siya sang ginsugid sa akon sa ginhimo niya sa suba. Kag kung ano ang resulta sang paglibod niya sang iya pinamulitan. Hindi pareho sang nagligad nga inadlaw, nga kamalipayon sa iya. Daw hindi mauntat ang iya pagsugilanon, bahin sang iya pagpamunit. Ang maayo pa, pamangkuton ko siya. Wala ako sang ginabatsyag sa lawas, lo. Basi kung ginkapoy lang ako eh. Kay kadamo abis ang ginlibod ko kaina nga isda kag mga suso. Mapahuway lang ako karon sang temprano pa ah. Kay pagkabuwas, okay na ako, lo. Nagbutig ako kay Lolo. Ang matuod. Ang bahin sa amo ni Cam ang ginapaminsar ko. Ang ginasubuan ako. Pareho namon nga ginahigugma ang isa kag isa. Apang daw hindi pagitugot sang panahon. Nga magpakasal kami nga duha. Kag ginasubuan ako magpanumdom. Kinasubuan kita ko.
ka nagali. Ay, mabangon ako Ay, malaga ako nga daan sang sagi nga pamahawon ni Lolo. Para nga makalakat na ako dayon sa suba. Uy, ginakahidlawan ko nga makita si Kam. Ginakahidlawan ko siya. Hala, si Kam? Ato siya sa higad sang suba, oh. Kagang iya ginasuksok nga panapton. Pulos puti. Ay, palapitan ko siya, Kam? Mia? Mia? Uy, kinakos niya ako. Ay, anong buot silingon si Nikam? Nga nagasuksok kasang pulos puti. Mia, subunggid. Mapakasal kita. Ano? Kadi ka. Kadtuan naton si Lulong. Hambalo naton siyang mapakasal kita. Dali ka. Kinuyatan niya ang kamot ko. Kagtuman gid ini kaugot. Sige, dali. Kam! Tulog ang tubig sa suba. May nagtuhaw nga buhawi. Hindi. Mia! Kam! Mag-uyat ka sa bukod sa akong kamot. Kam! Nabatsyagan ko. Dumay ko na nga pwersa nga nagabulag sa aton. Hindi. Hindi! Nabuyan niya ako! Nagkamataman siya na nagapalayo sa akon! Mia! Mia, mahal ko! Oh, Diyos ko! Si Kam! Inabutong siya sang hindi makita nga pwersa pabalik sa tubig! Kam! Oh, Diyos ko! Nilabo na siya sang tubig pa idalong! Kam! Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ano malag natabo? Gabi na. Apang wala pa makapauli si Mia. Oh, nabalaka na ako. Ang maayo pa, malakat ako. Pangitaon ko siya. Mamangkot ako sa akon mga kasilingan kung nakita nila si Mia. Tinguhaon ko lang nga makalakat.
Wala. Wala sang may nakakita sa iya bilog nga adlaw. Wala man siya kuno nakalibod sang isda kag mga suso. Oy, sa diin ko pala siya pagitaon. Sa diin. Ay, husto. Sa suba. Dito ako makadto. May nakita ako nga kasanag nga nagapadulong tiri sa suba. Sulo? Si Lulo? Si Lulo? Mia! Mia! Ari ka man nagali diri sa suba? Lulo? Ano ba lang natabo? Nga wala ka nagpauli. May, naghibi ka. May natabo bala sa imo? May naghalit bala sa imo diri sa suba? Wala, Lo. Habang may isungid ako sa imo, kabay pangamangpan mo ako, Lo. May, Diyos ko. Mia, apo ko. Oo, Lo. Amoy nang matuod. Kag hindi ako magaling dire. Mahulat ako sa pagbalik ni Kamlo. Mahulat ako. Pila ka adlaw kag pila ka gabi na nga wala makapauli si Mia. Dito siya nagatiner sa suba. Kag naluoy ako sa iya. Gani gindalaan ko siya sa iya gamit nga makabulig sa iya sa matugnaw nga kagabihon. Kag gindalaan ko man siya sa pagkaon. Ay, matulog na ako. Kay buwas, aga pa ako nga mabangon, kag maghikot sa pagkaon, agod dalon kay Mia dito sa suba. Wala diri si Mia sa ginapungkuan niya nga bato kung magkanto ako sa iya. Sa baylo, ang ari diri, ang isa ka madabong nga tanom, nga nagabungay ang bulak, kag tama ka humot. Kag sa puno sang tanom, ara ang bunit ni Mia, amo man ang tinumpok sa mga suso. Kag sa tupad sini, ara ang pako-pako, kag ang tanom nga gabi. Diyos ko, posible nga ang tanom nga ini, among akon apo, nga nagahunat sa pagbalik ni Cam, ang iya kahagugma. Amoy nang natabo kay Mia, Lola? Oo. Kag nabalahuban na sa bugos nga barangay ang natabo sa ila. Kag sa ila paghigugma ni Cam. Amo man kag nagtubo ang amo nga bulak nga tuman kahumot. Kag sugod sadto,
ginatawag nila ang amo nga bulak nga kamya. Bilang paghanduraw sa magkahagugma nga si Cam kag si Mia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Magabiang, dili natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas.
brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagparamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang ato nga basahon. Kag ini naghalin sa kay Ani sang La Castellana, Negros Occidental. May lalaki siya nga ginhigugma sadto, nga tawgon lang naton kay Ben. Sa nakatapos siya sang high school, gindala siya sa iyatiya sa Bacolod para pa eskwelahon. Ang iyatiya nagapanag-iya sa isa ka boarding house nga puno man sa mga estudyante nga nagadayon. Kag isa sa iya mga boarders, amo si Ben. Diri sa nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Ani nga yaman ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Likom nga gugma. As my life goes on, I know I will love someone new. Ay, miss. Baguhan ka din, oh? Sino ni siya yaman? Hubog man ni. Ako gali si Ben, miss. Sorry kung nagapanimaho pa ko sa hilim nun, ha? Pero hindi pa ko yaubog, ah. Ano nga hindi man? Nagagiling-giling ka na gani isang lakat, ho? Sige, sige. Masulod na ko sa kwarto ko. Sige, miss. Gwapo tani siya. Pero pala inom. Hindi maayo. Si Ben? Permi manggid ina nagapaulit nga hubog. Ambot kung anong problema sa bata nga ina, ah? Kung hindi ina makainom, maayo man ina istoryahon. Kabuot man lang. May nobya na siya, tita, di bala? May ara na. Nagkakadto na anay ina diri. Guwapa man, mataas, kag maputi. Amo gali. Pero galing, do may pagkamaldita. Perme lang nagasaka ang kilay. Malaga na ako kung magbugno sa iya, kung ari siya dire. Kay daw si Sino siya kung manulok-tulok. Gwapo tani si Benta, no? O galing, may bisyo. Anhon mo man ang gwapo kung may bisyo matuod. Gani ikaw, ha? Kung may mga luyagin man sa imo sa eskwelahan ninyo, kilalahon mo gid sang maayo. Si tita man. Wala pa niya sa pinsar kung magnubyo-nubyo ta. Kay wala pa man sa nagapamasyar sa imo mo, nga naluyagan mo gid. Kung ano nang natabo sa imo? Wala ka gid nagtawag sa akon, haw? Wala ka gid nagapabalo kung sa diin ka nagakadto? Ara ka naman, Blaw. Nagputa ka naman. Oh, si Ben. May ginaistorya siya nga babaye. Kag daw nag-aaway sila nga duha. Amo na sigurong nobya niya ay. Gintadto lang siya dire kag ginaaway. Kabalo ka naman kung diin ko nagakadto. Ano, pabalon tapagid ka? Duda lang kuya kung sino naman nga babaeng ginatabo mo. Ikaw man lang yan nagapaminsa, sina. Ikaw siguro may ginatabo.
May ginatabo ka guro nga iba nga lalaki. Ay, ang bota, katalaka sa imo istoryahon. Ah, gali! Natakan ka na siguro sa ako, no? Natakan ka di! Tulit na pala! Kalain sa iya eh. Ginatabog na niyang nobya niya. Siling ni tita, mabuot si Ben kung hindi kuno ini makainom. Ay, kalain ka sa patasan niya. Ay, turn off ko sa iya ah. Ay. Hinablos ko ni Tita Belen? Oo. Ako gali si Ani ah. Kapisan sa imo, no? Abi mo, permita ka makita nga nagapanghimos. Kag nagapamunyag, nagapanglaba. Abi ko gani kung timbang ka. Presko. Basi ko na-offend ka sa ginsiling ko, ha? Gusto ko lang tani nga pakadlawon ka. Daw ka seryoso gid sa itsura mo eh. Wala ako sa mood nga mag-ihom eh. Pero hindi ka man siguro suplada. Pwede man siguro ako nga makapakig-abyan sa imo. Pwede man, kung hindi ka hubog eh. Nagainom matuod ako. Pero hindi ko yahubog kung magpahuli di ah. Nagaugtas pa gani si imong nobya mo. Siguro, ginapanilagan mo kami no? Amo na, damo ka sang obserbasyon sa akon. Aba wala ah. Nabatian ko lang kamuya. Mayo mo na gani nga observant ka. Dali mo makilala ang mga tao sa palibot mo. Pareho ko. Kinahimutaran gid niya ako. Ginatulok mo gid ako haw. May buling ba sa guya ko? Bag-o lang ka nakilala eh. Pero daw naga-enjoy na ako mag-istorya sa imo. Cute ka siguro kung kulito, no? Cute man. O basi kung nagakapikon ka na sa akon. Pasensya ka na ha. Ate, sige. Mabilin ko na ikaw. Manglaba pa ko sa uniform ko eh. Tulugan sang hapon. Nga wala gid kuya ginatuyo man. Ay, natakan ako magsagad kapiyong nga hindi man kuya makatulog. Ay, ang maayo pa. Mabangon ako. Mabasa-basa na ako sang magasin sa salas. Ay, mabangon ako ha. Wala man ako sang klase boss ah. Gani wala sang kaso kung magpulaw ako. Si Ben? Natulukan diri sa may sofa? Hubog naman sigurong lalaki nga ini ay. Wala na siya makatultol sa kwarto niya. Ay, mahigda-higda pamantani ako sa sofa. Naunahan pa niya ako. Ay, sa kwarto na lang gani ako mabasa-basa sang magasin ah. Hala, nag-ugayong siya ba? Kagkalain sang pag-ugayong niya. Hala, basi kung ginabangungot ini? Ay, pukawon ko bala siya? Ay, ugaling, nawiya man ako. Pero kung
Paano kung ginabangungot matuod siya? Bahala na. Pukawon ko na lang siya. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Grabe ginang pasalamat ni Ben sa akon eh. Kay tungod ko nung maging pukaw ko siya. Kay kun wala, nadalman gid siya kuno sa malain niya nga damgo. Kag daw nalipay man ako, nga nasalbar ko siya sa amusad to nga katalagman. Kag sugod sad to, nagmag-an ang buot ko sa iya. Kag masami na kami ng gasugilanon kung hindi siya hubog. Hi, Ani. Daw milagro, haw? Nakapuli ka nga wala nagapanimaho sang ilim nun? Nakulbaan ako mag-inom. Basibla kung mabangungot naman ako kag madayom na lang ko blaw. Hadlo ka man gali mapatay, no? Hindi pa ko abihanda eh. Gusto ko anay nga magbago. Tuod? Mayo man na para nga hindi na mag-ugtas ang nobya mo. Ay, oo, gali. Nakasakay ko siya kaina sa jeep. May pagkabugalon man gali siya, no? Basi kung wala ka lang niya natandaan? Or wala lang gid siya sang gana nga mamugno. Pero hindi bali, Okay lang niya sa akon. Sinu gidabi ako, nausikan gid niya sang iya panahon. Ara si Ben? Wala pa siguro siya. Daw nakalakman ang kwarto niya eh. Ano ka ni Tita Belen? Kabulig? Ha? Kakwan. Oo. Kabulig matuod niya ako diri. May cold bala ka mga tubig? Pwede ka pangayo? Isa lang ka baso Kapal. Borders lang nubyo niya diri pro. Kung makasugo siya sa akon, do si sino nga senyorito diri si Ben. Ano siya? Hello? Ay, wala ka nakabati? Gusto mo suhol? Anong panulok mo sa akon, haw? Do sa piho ka? Bastos ka! Basi ka na isugid ko ikaw kay tita? Salig ka kay gwapa ka? Isugid ko ikaw kay Ben! Maghanda ka! Ginpaugtas mo si Tina, kaina? Nabatian tagid ka. Wala man siya gali sa mahimo sa akon, ta?
Do si sino nga tunto. Basi kung masuya si Ben sa ginbuhat mo sa nobya niya. Suya lang siya ya eh. Basta kay suya man kuya snubya niya no. Prangka ka gid batuod. Mayo na lang na nagaprangka ta. Sang sa tao nga ipokrita, hindi bala? Ano ba nang natabo sa akon man? Gabi na. Wala paghihapon makaabot si Ben. Hindi ayhan. Nagpahubog naman siya. Ay, kabay pa nga wala lang. Concern na gid ako sa iya subong eh. Do amat-amat na nga na-develop ang feelings ko sa iya. Oh my. Ay, salamat. Nag-abot gid man siya. Ay. Nagabugtaw ka pagali. Nakainom ka. Siling mo, hindi ka na mag-inom. Nag-away kami ni Tinay. Ha? Ay, hala. Basi ko na kong ginhalinan. Ben, sorry gida. Wala sang kaso. Kagula ka sang sala. Mamang ganin na ma-realize niya nga malain ang iyang ginabuhat sa iba niya tao. Sige, matulog na ko. Dira ka na, ani. Nag-inom naman siya, liwat. Nga pala nga ginasakitan gid ako. Nagapangimon pala ako kay Tina. Tungod sa iya, kung nga ang nag-inom naman liwat si Ben. Nagka-init gid ang ulo ko sa iya Si Ben? Hala, wala ko ya makahibalo. Hubog man siya nga nagpauli dire kagabi. Nag-away ko no kamo? Gusto gago siya eh. May problema? Nainit ko siya Kanina away ko siya. Pero ako pang malain para sa iya. Ano pala ining nabatyagan ko man? Naluoy ako sa iya. Magdayon ka anay, Tina. Relax ka lang dire sa sulod Salamat. Nagabusong gali si Tina. Nanugid siya sa akon. Apang hindi ka kuno magpati, nga ikaw ang amay sang ginadala niya? Hindi pa ko handaan. Gali kinakuha mo ng gusto mo. Talikdan mo na siya. Suya tuod ako kay Tina. Ben, para makabalo ka, sang nakita ko si Tina, nga nagalalain sang sitwasyon niya, naluoy gid ako sa iya. Problema na namon ini ani. Hindi man gid ako manghilabot, Ben. Apang nagpalapit sa akon si Tina, kag nagpangabay siya nga buligan ko siya. Pangabayon ko kuno ikaw nga tindugan mong responsibilidad mo sa iya. May bag-o na ako nga naluyagan ani. Kag isa pa, hindi ako makagwantas ang batasan ni Tina. Kung kami gid man ang madayunay sa ulihi, magagamugid ang pangabuhi namon. Hindi ako makapati nga mo kagali sina, Ben. May feelings pa naman tani ako si imo. Mayo lang, kay mas temprano, nakita ko ang matuod mga batasan.
Irresponsable ka gali? Ani ko nakahibalo ka lang. May feelings man ako para sa imo. Hindi na ako interesado, Sina Ben. Nga hindi mo na lang pag-atubangon ang problema ninyo ni Tina. Magbalik ka sa iya. Tungod kinahanglan kaniya kag sang inyo anak. Salamat na lang. Kay na-realize kid man ni Ben ang iya pagkakulang kay Tina. Kaginunungan gid man niya inis ang ulihi. Kagamo na lang pagpasalamat ni Tina sa akon. Kag subong, best friend ko na siya. Ay, kung tani, mangin malipayon sila nga duha. Irmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts Kag diri natapos ang kasaysayan ni Ani nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Likom nga gugma. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Jessica.
Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica! Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Ikaw karon ang akon model sa mga bayo nga maabot diri sa akon shop. Kag siling nga siya nga ako ang nagsugo sa imo, nga magtan-aw siya sa mga bayo nga ginpadala ko sa imo. Nakahibalo ako nga wala ako magsala sa pagkuha sa imo, Jessica. Wala gid. Gani sige na, maglakat ka na. Kag hindi mo ginpagkalimtan ang tanan nga ginsiling ko sa imo, ha? Ho, Mrs. Okson. Malakat na ako, ha. Dalon ko mga bayo nga ini nga nasulod sa karton. Sige, amo na ako. Ato na siya. Oh, katahumgid sa kay Jessica. Kag hindi ako makasiling nga isa lang siya ka ladies maid. Madamo siya sa natun-an nga panghulag sang mga manggaranon nga katapo sang sosyudad. Kag magamit niya inha sa pagpakig-atubang sa akon mga suki nga pulos manggaranon. Oh, salamat. Salamat kay nakakita ako sang babae nga amo ang akon ginapangita. Mrs. Okson, ari na ako. Oh, Jessica, ari ka na. Ay, wala ka na sa mga dala nga inugbaligya. Naubos baligya tanan, Mrs. Okson. Oh, saan mo nabuhat, ina? Ginkuha ni Mrs. Capri ang 3 kabayo. Kaginambalan niya ako nga makikita ako sa iabyan nga si Mrs. Cruz. Sa magkanto ako kay Mrs. Cruz, naluyagan niyang iban pa nga mga bayo. Kag nagkuha man siya sang isa. Ang nabilin, ginkuha man sang abyan ni Mrs. Cruz, kaging patigayo niya sa akon. Kagamuin nga wala na sang nabilin. Si Mrs. Perez siya. Gusto pa gani nga magbakal sang bayo. Ini ba lang ginasuksok ko? Kag nag-order siya sang amo si ni Mrs. Okson. Si Mrs. Capre, nagpa-order man sang 3 ka sapatos. Nga ang kulor, parehas ang kulor sang mga bayo nga iyaging kuha sa akon. Size 7 ko, no? Kag Mrs. Okson, makadto ko ani sa stock room, ha? Matanaw ako kung may bayo pa nga pariyo sa ginasuksok ko nga ini. Kag amo man kay Mrs. Paterno, may order siya nga gown para sa kaadlawan sang iyang anak.
kag Mrs. Okson? Hey. Hulat anay, Jessica. Ay, daw sa hindi na ako makaginhawa sa kasakuon mga ina. Ay, abaw. Daw sa hindi gid ako makapati. Nga sa sunod ng pila ka oras, amo na sina ang nabaligya mo. Kag nabaligyaan mo gid ang akon mga suki nga pulos manggaranon. Kag abi mo, Jessica, bilib gid ako sa imo. Wala gid sang pareho sa imo. Kag abi mo, nalipay gid ako. Kag kung mag-amo sina, nga kadasig sang imo pagbaligya, madasig man sining akon pag-order sa mga bisti sa iban nga pungsod. Oo, kag kinahanglan, makadeliver ako sa ila sa mga orders nila sa akon. Oo, Jessica. Isa pa lang kasimana nga nagatrabaho si Jessica kay Mrs. Okson. Apang nasakaan na dayo ng iya sweldo. Kag do sa hindi ako makapati. Kag nalipay gid ako. Nga wala na sang rason. Nga nagahandom pa siya nga magbalik sa kay Cecilia de Arco. Oh, sino bala inaban? Anay ka, kay linglingon ko sa may bintana. Ba, may auto sa atubang. Uy, basi kung si Cecily ini, nga maluyag niya nga pabalikon si Jessica sa iya trabaho. Ay, hindi mahimo, ina. Ay, ara na! Amo bala ini ang balay ni Jessica Carion? Oo. Akong iloy niya. May envelope ako nga ihatag sa iya. Ay, wala siya diri subong. Kay sino bala naghalin, ina? Kay Mr. Brando de Arco. Oh, ano? Nga para sa ano, ina? Ambot ginsugo man lang ako nga ihatag ini sa iya. Sige na ma'am, batuna na ini. Nagadali ako Masako sa mansyon. Kay kalaslo na sa Domingo, si Miss Cecilia de Arco. Sige. Kuhaon ko, ina. Uy, ato na siya, ho. Wala malang gani naglisin siya. Nagadali-dali siya sa paghalin. Kay wala niya maluyagi ang lugar nga ini. Pang ano ay hanang unod sang sulat nga ini? Kung may tuyo siya nga pabalikon si Jessica sa iya trabaho, hindi na mahimo, ina. Maayo ng sitwasyon niya kay Mrs. Okson. Kag wala na sang rason nga pabalikon pa niya si Jessica didto. Hindi gid ako makahangop. Kung nga mabugat gid ang imubuot sa kay Mr. de Arco kag sa iya anak nga si Cecily. Kung gusto ni Cecily nga magbalik si Jessica sa iya trabaho, wala kita sang may mahimo dira. Si Jessica lang makahibalo kung bala mabalik siya o kung hindi. Isa pa, may husto na siya nga kaisipan. Wala kita sang labot kung ano nga sari sang trabaho ang iya pilion. Basta disente lang ina nga trabaho. Magpasalamat lang kita nga may sweldo siya kag ginahatag niya sa imo. Mayo nga bata ang aton anak. Kani hindi ka magpalibog sa iya. Iya ni Jessica ang sulat nga ina. Kag siya ang nagakadapat nga magbukas sila. Kag hindi na kinahanglan nga isugid niya sa aton kung ano man ina.
Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Mapauli na ako, Mrs. Hokson. Nasirahan ko naman ang imo nga shop, ah. Sa wala ka pa ba kahalin, Jessica? Luyag ko ikaw nga mahambal. Ha? May sala pala ako nga ginhimo, Mrs. Hokson? Wala. Wala. Ang matuod. Nalipay ako sa imo trabaho. Nalipay gid ako, Jessica. Kagkadako sang nabulig mo sa akon. Sa pila pa lang kasimana sang imo nga pagtrabaho diri. Salamat, kid. Kag makikita ako sa akon doktor. Kag suno sa iya. Kinahanglan ko na nga magpahuway anay. Tungod may edad na ako eh. Kag makapalain para sa akon nga magpadayon sa akon trabaho. Amo gali. Mrs. Hokson, hindi na kinahanglan nga magtrabaho ka pa sa madamo. Ihamba lang sa akon kung anong gusto mo. Kay mahimo ko ina. Ang matuod, amoy nang nagasulod sa akon kaisipan. Naisipan ko nga magkuha sang partner sa akong negosyo. Kag ibaligya ko ang katunga sini. Ibaligya mo? Mahimo nga ibaligya ko. Mahimo man nga hindi. Depende ina sa lakat sang akon lawas eh. Kag sa katapusan, kasi kung magdesisyon man ako nga ibaligya ini. Pero samtang wala pa, ginhatagan mo ako sang paglaom nga hindi na ina matabo, Jessica. Sige na. Hindi ka dapat nga maulihi sa last trip. Oo, Mrs. Hokson. Sige. Amo na ako. Nay, di nang mga manghod ko? Nagakatulog na sa ibabaw. Nakakaon na sila Kagang imo naman amay, nagapahuway-huway anay. Nagapatunaw-tunaw sang panyapon niya sige na, magpanyapon ka na. Kay pagkatapos mo panyapon, may isugid ako sa imo. Ano inanay? Kung makatapos ka na lang sa pagkaon Nakatapos na ako sa pagkaon, Nay. Anong isugid mo sa akon? Lambuton ko anay ang envelope sa tukador. Ara para ina sa imo. Gindulong ina sang driver ni Brando de Arco kaina. Buksan ko ini, Nay. Oo. Ote. Anong natugon dira, anak? Kinapabalik ka bala nila?
hindi ka magsiling nga ginapabalik kanila. Ay hindi ka na magbalik dito Maayo ng imo trabaho kay Mrs. Hokson. Ba? Nay? Tas hindi ako makapati sini. Oh, nga daw sa naurungan ka dira? Ginapabalik ka bala nila? Wala nila ako ginapabalik, Nay. Apang ginpadalaan nila ako sang kwarta. Oh, kwarta? Ati, sweldo mo ina Amak mo ha? Nakuha mo pa ang katapusan mo nga sweldo. Kag may trabaho ka pa sa kay Mrs. Hokson. Taguain ang kwarta mo. Para sa imo kasal sa pila ka adlaw. Bay, kasal? Kasal kay sino? Kay Leo Amante Oh, nga wala ka na naghahambal, Jessica? Ano ginbaldog bala nilang iban mo nga sweldo? Amo bala inang ilagin himo, Jessica? Tay, aring sulato. Ikaw na lang magbasa sini. Aber, ako ang babasa sang sulat ngayon. Dear Jessica, ginakasubo ko gid nga wala ka na diri sa balay nagatrabaho bilang ladies maid ni Cicely. Ginhambal ko si Cicely nga pabalikon ka. Apang hindi ko siya maulo-uluhan. Ang mahimo ko na lang amo ang pagpadala sang imo sweldo. Kay nakahibalo ako nga kinahanglan mo gid ini. Nakahibalo man ako nga mabudlay ang magpangita subong sang trabaho. Gani padalaan ko ikaw sang chiki nga tunga sa 1,000,000. Pasalamat ko ina sa maayo nga pagserbisyo mo sa akon anak nga si Cicely. Sincerely yours, Brando de Arco. Bay, tunga sa 1,000,000? Di na ang kwarta nga ini, ha? Hindi mahimo, ina. Hindi pagbatuna, ina Jessica, ha? Kanga nga hindi. Nagkakadapat lang ako haon ni Jessica. Kadamo sang iya na bulig sa anak ni Brando de Arco. Gani wala sang rason nga hindi naton pagbatunon, ina. Bangod ang kwarta nga ina, naghalin sa manggaranon pareho kay Brando de Arco. Hindi ako maluyag nga magbaton sang charity halin sa ila. Bay, ano ba lang natabo sa imo? May bes nga kun kaisa, hindi ako makahangop sa imo. Nga nagapamato ka. Nga mabugat gid ang dugo mo sa mga manggaranon. Hindi nila sala nga kadamo sila sang kwarta. Kaglabaw sa tanan kay Brando de Arco pa. Anay ka. May nahimo bala siya nga sala sa imo nga hindi maayo? Oh, kaya nga wala ka nagsabat. May ara bala siya sala sa imo? Wala Wala siya sang sala nga nahimo sa akon Kuna mo sina. Nga hindi ka maluyag nga batunon ni Jessica ang kwarta nga ini. Maghatag ka sang rason. Kung ano nga rason ina, ipautwas ina subong nga daan. Ate, kuan, kung magsiling ka nga nagakadapat nga batunon ni Jessica ang kwarta, ate, batunon niya Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo!